Basa gani. Oo. Sige lang amo ginaya. Si Sir Rayber Yoga gani Good morning man kay Inday Ann. Pero butang yaman ko Miss Eden, pero na good morning pagid siya kay Inday Ann. Okay. Perfect. Si Ma'am Ana Sinoro, nami ay ko rin kay Ma'am Ana Sinoro, wala mo pero may comment isa ako. Good morning Aksyon Sexy Eden. Partida naka-t-shirt pa na. Naka-t-shirt. Naka-uniform. Naka-mask. Oo, naka-mask. How much more? Charot lang. How much more ko ay uniform? Kung wala uniform. Doon silingon wala ka t-shirt. Wala bayo. Bayo. Kay EFC President Dennis Richard Tibor Roma, Throwback Thursday. Anong Throwback Thursday? Nakita ko kagapon doon, na-shock siya. Ha? Kaya nagbalay ko to sa ila. Good morning. Ano daw EFC President namo? Doon siya, doon nag-ubash sa bayo. Doon nagpanglabato siya sa likod. Ano to siya Ginapitan mo gid siya? Ginapitan ko gid siya. Kaya nagkanto ko ito sa ila ni Sir Nelmar. Okay. Okay na nga. Ano ko mo kay Nelmar? Sige, ihutik ko lang. Sige, ihutik lang karon sa akin. Okay. Kay Eva Gradas Baterna, good morning man. Of course, kay Maninay Roberto Juan Bolgallo, kay Maninay Alma. Yes. Draman sa Las Vegas. Good morning. Good morning. Din ka na to. Sakay. Kay Elsa ka na. Elsa ni Moy. Sa Villa Torre nga pamilya. Good morning man kono. Mastofago, good morning. Gina Romero Hicana from Antipolo City. God bless man sa imo dira, no? Kay Judenia Sarmiento Puig Lazaro, good morning. Atia Kim Iriman, sige, amayo lang da nga pag-answer sa module. Imo na kung iya sang utod mo. Charot. Kay sino module sa ansiran? Oo. Kay mama, guro. Tulala gapon si Press Miss Eden House. Oo, doon nakibot siya gani. Gigulpi lang kung nagpanawag mo. Gigulpi lang kung nagpanawag. Aradang, good morning. Aradang mo nga EFC President. Tinato siya sa kilid sila. Doon nagakuso to siya. Kung nagapang-brush. Siya nga, wala. Topless mo siya daan. Warte. Doon nakibot. Siguro kita mo wala siya ka-offer sa akong tubig, isda. Nakibot gid siya. Nakibot gid siya. Pero importante, nakapapicture ako sa artista. Sa president. Sa president. Grabe gid yan. Kay Beboy Villasor, Ma'am Van Mayo, kag Doc Matt Mayo, kay Noel Omar, Melili Oligo, Michael John Season, kag tanan nga mga EFC members. Ginatamyaw ni Miss Jinky de Alagdon, of course. Si Ma'am Luisa Luing Melos, maing agad ra sa imo. Good morning, Ma'am Luing. Kay Sir Melchor. Okay. May paguro kay mapabago ako tani. Galan sa mga ni Thursday. Sa Saturday guro ari man si Ma'am Luing guro billing ihatag ko lang ang inog kuan ko ay kabalo na si Ma'am Luing mo. May kuan nga may jutay nga bululigan ni kuan ko lang guro sa padala ko lang sa iya. Perfect. Le Ma'am Luing pwede ano? Pwede. Sige, standby na sa mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:08, sa Italia na sa mga balita lokal. 90% sa mga pasyente sa COVID-19 sa mga ospital sa Bacolod ang wala pa mabakunahan sa COVID-19 vaccine. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni EOC Deputy for Medical Dr. Chris Rongon nga may isa ka ospital sa Bacolod nga sa 25 ka COVID patients, 5 diri ang intubated. Naibaluan, 4 na ka mga ospital sa Bacolod na nagpagawas ang advisory nga hindi sila magbaton temporaryo sa COVID-19 patients bago nalambot na ang maximum capacity sa gintiga ng COVID-19 beds. Kaginakulang na ang healthcare workers. Angot sini iga-follow up sa EOC sa Department of Health Region 6 ang pangabay nga 50 ka mga dugang nga healthcare workers nga iga-augment diri sa Bacolod. Kadugan sinigit pahayag ni Soromon, nagmando man si Bacolod Mayor Bing Lidardia nga pawaskugon ang vaccination sa syudad pagi sa pagpagiangot sa mga opisyal sa barangay sa mobile vaccination sang syudad. Sa isa na itong pribadong ospital
sa mga almost 25 nga na-admit sa ilang hospital, 5 gid ra ang intubated. Sus. O silingon na tubuhan. Kag ang Okay. patos na nakuha sa mga numero sa mga na-admit nato na pasyente sa mga kalain-laing hospital sa diri sa syudad sa Bacolod, almost 90%, no, 90 to 92% ni sa ila wala gid kaagi bakuna. Ang kabahin sa pahayag ni Dr. Chris Sorongon. Ginakabalak-an naman nga posible magadangat sa record high ang COVID-19 cases sa Negros Occidental matapos maglabot sa masobra 2,000 ang COVID-19 infection kahapon Setyembre o kung nagligan nga adlaw Setyembre 14. Uli nga na record sa probinsya ang pinakataas nga kaso sa nagligan nga Abril kag Mayo sa diin naglabot sa masobra 2,000. Sa datos ng Provincial Incident Management Team, 23 ka adlaw nga sunod-sunod ang pagsaka sa kaso, humilin 645 sa Agosto 23, tubtob 2,043 sa Setyembre 14. Sa kabugusan, may 675 na ang nagkalamatay sa COVID-19 sa Negros Occidental. Paghimuon man bilang COVID-19 Referral Center ang Governor Valeriano Gatuslao Memorial District Hospital sa siyudad sa Himamaylan. Ini ang ginpahayag ni Governor Bong Lacson bilang tikang agon mapahagan-hagan ang epekto sa liwat ni pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Sunod sa gobernador, pagadugangan sang 50-bed capacity ang mga ospital agon makakomodar sang dugang nga mga pasyente. Magluwas ni ginatingwaan man sang gobyerno probinsyal nga matapos karon nga bulan ang pagdugang sang 70-bed capacity sa Cadiz District Hospital nga isa man sa mga COVID-19 hospital sa probinsya. Nabalaka si Lacson sa epekto sang padayon nga pagdamo sang COVID-19 cases nga may isa ka 200 nga kaso kada adlaw. Balik naman sa normal ang operasyon sa Bago City Hospital umpisa Setyembre 14. Ining ginanunsyo sa Chief of Hospital nga si Dr. Jesus Ray Pasilan. Nagligad nga Setyembre 12, temporaryo ginpakuntad sa hospital ang pagbata sa mga pasyente bangod sa kakulang sang vacancy kag presensya sang COVID-19 positive patients sa triage tents. Sa record sa Bago City Health Office Setyembre 14, ining may 180 ka mga active cases nga lunsay mga domestic kag 78 ka mga nagkalamatay sa COVID-19. Magapatigayon man sa pagsinapol buwas kadlaw ang grupo sang Medical Health Workers Alliance in Negros kilos ang Mayo 1 kay iban pang union nga nagasimpatiya sa mga medical frontliners para istoryahan ang mga tikang himuon bilang pag-upod sa National Day of Protest sa mga healthcare workers dito sa Luzon sa panabuton nga Setyembre 21. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni kilusang Mayo 1 Secretary General Noli Rosales, nagaupod sila sa mga medical frontliners agad ipakita ka hindi lamang Luzon ang nagaantos ka nagreklamo sa atrasado nga paghatag sa special risk allowance, meal kag transportation allowance, kundi pati man diri sa Negros Occidental kag siyudad sa Bacolod. Suno kay Rosales, kalakip sa ilang mga kaupod, amo ang mga empleyado sa Doctors Hospital, Riverside Medical Center, Queen of Mercy Hospital, kay iban pa nga mga individual nga handa magupod sa aksyon protesta. Yes po, mo na do gitito natin ining mga mumunot sang frontliner kag sila na mismo ang nagimakas para ipalapot mismo sa umaabot na September 21 ining National Day of Protest ang aton nga mga medical frontliner nga nagaupod sila diri sa Isla San Negros para ipakita no hindi lang sa Luzon nagareklamo ang aton nga mga frontliner kundi damo-damo man diri sa Isla San Negros nga nagareklamo. Ang kabahin sang pahayag ni Noli Rosales. Sa iban pa nga balita, lokal sa 67 ka mga barangay sa probinsya sa Negros Occidental ang kandidato para sa Barangay Drug Clearing Program ang pag-ausisaw sa natalana ng Regional Oversight Committee Deliberation sa mabot ng Setyembre 25 sa siyudad sang Sipalay. Sunod kay PDEA Negros Occidental Head Nicholas Gomez, ginpakamayos ang PDEA Regional Office 6 nga sa siyudad sa Sipalay hiwato ng ROC Deliberation base naman sa pangabay sa mga opisyal. Dugang pa ni Gomez sa 67 ka mga kandidato para sa BDCP, nagaisahanon gid lamang ang Barangay 41 sa siyudad sa Bacolod nga kandidato kag nagahandong nga madeklarar nga drug-free barangay. Nakilala na ang duha sa apat nga napatay ginaligar miyembro sa New People's Army sa natabo nga engkwentro sa tong Martes nga adlaw sa sitio Balik-Balik Barangay Tabo, Banwasang Ilog. Sunod kay Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, ang commander sa Special Action Force 6, ang duha ginkilala nga sanday Christopher Vargas alias ka Hans kag ka Alvin kag Joel Fundador alias ka Timot kag ka Kabal. Nagapabili naman nga alias ang duha pa nga napatay. Ang engkwentro natabo sa tunga sa mga miyembro sang NPA kag 6 PNP Special Action Force kag 2nd Negros Occidental Provincial Mobile Force Company. Doon sa apat po na namatay, identified na po yung dalawa, no?
latest na namatay po doon si Hans. Ang totoong pangalan po niya ay si Christian Vargas. Tapos yung isa sa mga naunang namatay, si Joel Pundador naman. Ang kabahid sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Ryan Manongdo. Sa katapusan nga balita lokal, luwas naman sa katalagman si Ka Nilda Bertolano kagpadayon nga ginabulong sa hospital sa Southern Negros. Sunod kay Lieutenant Colonel Ryan Manongdo, si Bertolano ang ginakawig nga leader kon commander sa New People's Army Southwest Front. Nagapapili naman sa custodial facility sa Ilog Municipal Police Station isa pa ka miyembro sa NPA kag wala nagakooperar sa kapulisan. Madumduman nga nagligad nga adlaw 4 na napatay sa enkwentro, 2 pilason kay isa naman ang naaresto. Na recover man sa lugar ang 4 ka M16 rifle kag iban pa. Nasal sprays, hindi bulong sa COVID-19, suno sa FDA. Samtang COVID-19 intensive care beds sa Pilipinas, nagapabilin nga high risk. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon sa panahon subong sang new normal ang paghalong gid sa Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Dati pinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po sa Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwas nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Punyo 4.2021 sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o kon rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Sige sa kay Noel Amardira may agaman sa Canada. Ang natamyo naman ang mga friends niya from the Energy Fans Club, no? Suzette Alunan kag kay Jean Araneta Flores from Araneta Esparas kag Flores family. Aboso, good morning. Gawad, good morning. Iyo Lozada Guarillas. Sige, mga hapon, mga aga. Natamyaw niya ang pamilya Arguelles, no? Kag family Lozada sa Kinilatan, Barangay Gimbalaon, Silay City. Perfect. Na-shock din ko no si Dedis ko no kanya, may kapanawag sa Gwa President. Daw ay paman ko ka-file si OC. Away ka na lang mag-file yagin. Appoint ka na yan. Appoint ka na yan. Appointed, Hindi na kinanlan. appointed ka. True. Hindi kaya appointed son, ha? Appointed president. Oo. Jack Pinungan, kagaya
Si Noel Amar naga-condolence lang sa Ubas family, no, sa aton colleague nga si Rasmor Ubas. Yes. Gapon kuan gid pilagid ka mga katapos sa media kapon no. Apat The shocking moments. sa isa lang kadlaw patay ha. Si Rasmor Ubas, si Jerome Galunan, sang gabi si Franklin Fentibella. Villanueva, sorry no. Si Franklin Villanueva. Kag si Maui de los Santos. Yan sang RMN nga reporter dito sa Kuan. Sa Kabankalan, no? So medyo masubo-subo kahapon nga adlaw para sa media industry diri sa Bacolod, no? Apat gid. Do gid Action Boy, mga muna bala Action Boy, mga close. Hindi maging siling close to your heart, mga colleagues gid bala pero kasubo no kay na acquainted kasi ila mo na istorya mo sila. Pero sa mont kay si Jerome ti migo ko gid. Si Rasmor migo ko man, no? Si Franklin ti migo man naton, no? Si although si Maui hindi gid kami way ko sang encounter gid kay Maui. Pero tining tatlo niya permita ka kilitan na permi end of the night. Actually kung madumduman mo so una ko madlaga sa Negros Press Club, akon kontra si Jerome Galunan. Di ba? Siya na akon nga kontra sa pag-una ko nidalagan sa Negros Press Club. No? But magi na kami kay sa football bla sa football sports na siya nga focus kita siya. Pero may kami nag-end of the night, no? Pero tapos dira mo gid bala ma-realize Action Boy nga life is short. Correct. No, you will never know. Si Jerome is bubin pa ni si Jerome. Bubin pa ni siya. Pila pa lang ni si Jerome man. Mga early 30s dira or mid 30s. Mga basta mga hindi pa ni siguro ka 40 sa kuan ko. I-check ko na karon, no. Anyway, kung condolence sa pamilya, no, sa aton mga kaupdanan sa media nga taliwa na kahapon apat gid sa lang kadlaw, no. Agnes Mallorca, good morning dira sa imo. Kag kay ani nagliga daw dan si Maninoy Muwan Bolgal. Maninoy, good morning. Kamusta to mga kapadiranta? Muna sumuna palibugan to sila. Torgo Jongko, good morning man dira sa Torx, good morning. Kay Phil Alonsagay sa may Tokyo, Japan. Good morning. Kay Maninay Eleanor Fukuda. Good morning. Di natutugani. Ang ako, hindi kayo, nagagawa, okay nag-exit. Pero ang ari, di sa akon, si Sir Melchor Barao Carumbines, pag-greet niya ko, no, happy birthday, subong. Kay Sheila Villanueva Halandoni. Yes, happy birthday to you. Happy birthday, Sheila. Yes. MJS Candido Gildore, hinablos naman si Ricky Barsibal Maua. Happy birthday, man. Happy birthday to you. Hambal ni Ma'am Luing niya at your service, Action Boy. Perfect. Sige, at your service, yes. Kay hindi na ako maglakat pa sa bago. Bala kay kasako. Kabudla, kalayo, mangkulakton mo mo. Nga gani, layo, akapoy. True. Sige lang. Eva Gradas Baterna, good morning kuno sa kay Nonoy Baterna kay sa family Aprik Sausa. Sige. Zaldi Fordales, Bon Ignacio, Richard Diet Pacheco, ginatamiyaw niyang batch sa 94 sa BCNHS kag RTNHS Maaw Central Extension. Che Zamora, di nga na ito, ampiki naman. Julie Pierce. Sige, lang na. George Maranion, kag kay Virgil Legaspi Coloso, of course. Nami siya mag-greet siya kay good morning, Action Boy, kag sa imuman, Inday Eden Aboso. Yes. Kay bata yan. Teacher Cashmere, good morning. Birthday niya tong Monday, pero Saturday pa lang yung greet na siya. Martin Aliling, good morning man. Melchor, nagli kay si Melchor, Kagawad Melchor, sa birthday kay nangin greet naton. Yes. Sige. Lita Dayap, good morning. Kay Ralph Emerson Patinio, good morning man. Kay Margo Magos. Josette Cabantug Enofre, good morning. Happy listening ko no sa mga co-teachers niya sa Ginpanaan National High School. Kay Ma'am Fema Pandanduyan. Kag Ma'am Helen Verano. Ginpanaan, Moises Padilla. Good morning sa Ginpanaan National High School. Kay Elizabeth, good morning man. Kag happy birthday. Mo nigaliin greet man ni Sir
Melchor, oh. Sister gali ni Juan. Ni Margo. Magos. Happy birthday kay Sheila Villanueva Halandoni. Yes. Si Lolet Di Alagdon kag Joe Alagdon Di Alagdon kag Kirina Villaflor, Jen Di Alagdon, Jane Nagor Aldrich, Jan Apil kag kay Rose Villaluna, Florence Mallorca Rifuela, Joan Asnet Rifuela, kay Tali Casanya kag sa mga pamilya ni Jinky Di Alagdon. Good morning dira sa DSB Pandanon, DSB. Eric Fernandez, good morning man. Sige, standby na kita sa mga balita national. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:26, detalya na sa mga balita national. Ginklaro sang FDA nga hindi bulong sa COVID-19 ang nasal sprays nga available sa merkado. Suno kay FDA Director General Eric Domingo, hindi ni aprobado para sa COVID-19 kundi naghatag ini sang coating sa ilong, ilabi na kung magkadto sa mga lugar nga higko o kung mayabok. Suno sa FDA, maghatag ini sang dugang nga proteksyon apang hindi para sa bilog nga airway system. Ang nasal spray ang wala sang ingredient nga active pharmaceutical nga direkta nga nagabulong o kung nagapauntat sang masakit. Suno pa sa FDA, hindi dapat ni paghimuon nga substitute sa bulong kung bakuna kontra COVID-19. Nagwa naman sa record sa Department of Health nga nagapabilin nga high risk ang intensive care unit beds para sa mga pasyente sa COVID-19 sa Pilipinas. Sa datos, 77% sa 4,200 ka ICU beds nationwide ang ginausar, kag 79% sa kabilugan nga 1,400 beds sa NCR ang gina-utilize. Nagakahulugan nga high risk kung ang occupancy rate ang masobra sa 70% apang mas nubo sa 85%. Nagwa naman sa datos ng Department of Health nga may 104 ka healthcare workers ang nagpositibo sa COVID-19. Base sa pinakauli nga situational report, may kabilugan nga 24,284 ka healthcare workers ang nagpositibo sa COVID-19 tubtob sa Setyembre 13. Sa among numero, 23,814 ang naka-recover, kag 366 ang ginabulong pa. Samtang 221 ka aktibo nga kaso ang nag-eksperyensya sang mild symptoms, 95% ang 95 ang asymptomatic, 21 ang severe condition, 20 ang moderate condition, kag 9 ang critical. Sa madumduman, pila ka grupo sa mga healthcare workers na napatigan sa aksyon protesta tungod sa delay nga special risk allowance sa panahon sa COVID-19 pandemic.
Ginalanta naman ni Food and Drug Administrator Director General Eric Domingo nga mag-apply ang US drug maker nga Pfizer para sa commercial release ang ilang COVID-19 vaccine diri sa Pilipinas sa masunod nga tuig. Sunod kay Domingo, ang Pfizer kinahanglan nga magkuha sa market authorization sa European Union antes magproseso sa iban nga pungsod. Nagligan nga bulan ginhatag sa US FDA ang full approval sa COVID-19 vaccine nga gin-develop sa Pfizer kag German partner nga BioNTech nga ginakonsiderar pinakauna nga bakuna nga nagbaton sang approval. Kaya napurbahan na ni Presidente Rodrigo Duterte ang paghatag sang masobra 3 bilyones pesos ago recover sa wala nahatag nga payout sa public utility vehicle drivers nga nakikbahin sa service contracting program sa gobyerno. Ang report ang ginkumpirmar mismo ni Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Martin Delgra sa din 3.38 bilyones pesos ang in-release nga kwarta. Kahapon nga adlaw sa inumpisahan na sang ahensya ang payout sa apektado nga drivers kag operators. Sa iban pa nga balita national, ginabsuelta naman sa Philippine Drug Enforcement Agency ang Chinese nga negosyante kag anay Presidential Economic Advisor Michael Yang sa operasyon sang iligal nga droga sa Pilipinas. Sa report ni PDEA Director Wilkins Villanueva, ginpahayag sini nga wala sang kamatuoran ang alegasyon sang nakakas nga pulis ni si Eduardo Asierto nga konektado si Yang sa operasyon sa iligal nga droga sa Davao City. Nagwa ang pagka-imbolbado ni Yang sa iligal nga droga matapos magpaidalam sa investigasyon sa Senate Blue Ribbon Committee angod sa ginaligar pagbakal sa gobyerno sa mga overpriced nga medical supplies sa kompanya nga formerly pharmaceutical nga ginpanagihan sa Chinese nga negosyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Ginalikawan mo bala magbalik ang hepatitis nga nagtugas ang pag Standby na sa Action Report second portion of Aksyon Fred Salanga. Balagay kita sa Action Balita Morning Edition upod gyapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aton pamatian. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon